Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Tugtog na gid lamang sa December 31 ang mga traditional jeepney sa Dalanon. Kani may kapin sa 1,000 ka mga drivers ug operators ang nagupod sa aksyon protesta agud ipabatukan ang pag-phase out sa ilang ginabiyahe nga mga jeep. May report sa Nico Delfin. Duha na lang kasimana kag maga-expire na sa December 31 ang Extended Provisional Authority nga gin-issue sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga nagabiyahe nga traditional jeepney. Pagkatapos sini, hindi na sila pwede makabiyahe. Gani kaina, nagmarcha ang kapin 1,000 nga mga jeepney operators kag drivers agud pamatukan ang plano nga pag-phase out sa mga traditional jeepney kabahin sa ginapatuman nga modernization program sang Department of Transportation. Suna kay Rudy Catedral, pamuno sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o Kunbakod, ginapanawagan nila ang 1-year extension sa ilang mga prangkisa agud ma-rehabilitate ang ilang ginabiyahe nga mga traditional jeepney. Yes, extension kaga ginapangayo namon nga ma-renew kami nga bisan na wala sang consolidation nga matabo. Ikapila na ni nga extension kung matabo? Kung matabo ini ikapito or ikawalo na ini nga extension sang aton nga consolidation kung in kaso ma-extend pagid sa sining bula no. Pila ka man sa inyong ginapangayo? Why kita ya gapangayo sang tagtunga lang. Gapangayo gid kita ya nga ma-extend 1 year or ibalik gid ang 5 years naton nga prangkisa. No to jeepney o traditional jeepney nga phase out? Yes, no to traditional jeepney phase out, rehabilitation, no to consolidation, only rehabilitation ang aton nga ginaayo. Upod sang katapos ang bakod, ang katapos ang United Negros Drivers and Operators Center nga nagrally sa atubang sang daan nga City Hall. Samtang ang grupo naman sang Sentrong Samahan ng mga Tsuper at Operators Negros o CONESTONE kag Federation of Bacolod Drivers Association o CONFIBACDA nagalaom nga matugutan sang DOTR ang plano ni Mayor Albi Benitez nga magtukod ang Bacolod LGU sang korporasyon. Suno kay Estone na Secretary General June Asis, gamit ang electric jeepneys, luyag nila nga makonsolidate ang ilang mga prangkisa agud mangin kabahin sang jeepney modernization program. Actually, sa amon no, ining nakita namon na katisting na kami sang Egypt. Kung okay lang ang papili sang Egypt, ang amon nga target ma-Egypt kami. Kaya ang maintenance mo, mga almost 60% ang imo yang masib. Nagalabot sa masobra 600 pa lang sa target nga 1,099 ka mga modernized jeepneys ang nagabiyahe sa Bacolod. Gani nagapati man ang alkalde nga samtang kulang pa ang mga modernized jeepney, kinahanglanon sa gihapon ang mga traditional jeepney sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.